Maayong hapon, Negros. Ini ang DIGICAST Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live kag sa amon nga YouTube channel. Kag sarama kay malanto sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Napatay bangod sa bagyo Odette sa Negros Occidental, nagdangat na sa 42. Negros Oriental, napaidalom na sa state of calamity, 72 na ang napatay. Mga taga-Kawayan, nagapabakulod pa para magbakal sa ilimnon nga tubig. LPA sa Guasampar, natunaw na. Kag, sa DIGICAST Weekend, aton bisitahon ang mga lugar nga nabagyuhan sa Southern Negros. Inatanan sa DIGICAST Negros 10. Sa number 10, mga konsumidor ginahaylo sa Bacolod Price Monitoring Council nga mag-file sa reklamo batok sa mga nagapamintaha nga nagabaligya sang generator set, solar panel kag oxygen tank sa giban pa nga mga prime commodities. Yari ang report. Hindi lang presyo sa nagapanguna nga balaklon kasubong sang bugas, tubig kag iban pa ang nagsalaka epekto sang bagyo Odette. Kabangdanan nga ginmando man ni Presidente Rodrigo Duterte ang mandatory price freeze sa sulod sing isa ka tuig. Sa idalom sang state of calamity, ginlakip sa price freeze ang presyo sang generator, solar panel kag bisan mga oxygen tanks. Ginibangod hindi lang doble kundi triple ang ginsaka sa presyo sang ini nga mga produkto, makaligad nga nawadan sang supply sang kuryente ang probinsya, ilabi ng bahin sang Southern Negros nga tubtob karon wala pa mabalik ang supply sang kuryente. Kahit sa subong mo lang sa context ang calamity, yung bagyong naglipas, ang naapektuhan gid sa masami sa pumuluyo ya sining bagyo ga kinanglanon gid sining mga commodities, no? Like for example, sunok kay Executive Assistant George Julieta, Acting Chairperson sang City Price Monitoring Council, pwede na makapasaka sang reklamo ang mga konsumidor sa mga nagapamintaha nga negosyante paagi sa mga natungdan nga ahensya. Ang parte sa mga presyo sa mga basic commodities, dito sila maka-file complaint sa DTI. Okay. Ang parte sa nagsaka presyo nga bulong, sa bulong, dito sila maka-file complaint sa DOH. Okay. Kag ang mga parte sa mga lab NIPA kag mga kuwangan nagmalahal, dito sila ma-complain sa DENR. Okay. Kami ang city will monitor the prices. Bangod man sang kakulang sang personnel, ang Department of Trade and Industry ang nagahaylo sa Local Price Monitoring Council sang tagsa ka local government unit nga magpatuman sang inspection kag mapasiguro ang pagpatuman sang price freeze. Ang tanan ng implementing agencies kinanglan maupod during that inspection. Okay. Kaya ang usual nga ginahimo kag ang tanan niya mga implementing agencies sa local price coordinating council may ara na sila diretso kapag implement sina. Nya kag mangayo lang kita ya sang assistant sa atong Bacolod City Police, no? Okay. Ang mga baligyan nga madakpan nga wala sa payan nagasupak sang mandatory price freeze ang sarang mamultahan, ma-revoke ang permit kag mapasira sang syudad. May laban nga unauthorized nga nakita namon mga online sellers. Okay, so di ginapa-inspeksyonon na namon sila kung mga online sellers ni. Kaya ang mga nagakuha lang diya mayors permit amo na siyang covered sa aton nga price monitoring. Di subong may bring up ang aton nga mga online sellers nga unauthorized amo na siya subong i-coordinate namon sa DICT nga tanang mga online sellers na ma-monitor gina sila. Sa madason nga tuig ginapaabot man sang council ang posible pagsaka sang presyo sang poultry kag meat products epekto sang halit sang bagyo Odette sa agriculture industry. Sa number 9, mga baligyaan sa palibot sa Bacolod Public Plaza ginadagsa na sa mga bumulakal pero kutob lamang sila diri sa Enero nga sarang makabaligya. Mabatsaga na ang pagutok sa trapiko sa palibot sa downtown area ilabi na sa Bacolod Public Plaza tugas ng Christmas rush. Badaw man sa mga bumulakal nga nagadagsa sa mga baligyaan sa palibot sa plaza. Kabangtanan nga masami nagagutok ang mga salakyan kun peak hours. Sunod sa kay Ernie Pineda, pamuno sang sectoral concerns, ginatugutan sang syudad ang mga magagmay nga negosyante pati na ang mga nagabaligya sang prutas nga makapanginyawat kun Paskwa. Pero kutob lamang sila sa Enero sarang makabaligya sa lugar. Ang katapos ng City Legal Enforcement Team kag Committee on Markets ang regular man nga nag-inspeksyon
sa lugar para masiguro nga hindi maglapaw sa karsada ang mga manugbaligya kag may sara nga maagyan ang mga motorista. Sa number 8, senior citizen nasapuan nga patay. Patay na sa masapuan sa mga residente kahapon ang 76 anyos nga lola nga si Susan Roques sa bakante nga lote sa barangay Bagumbayan sa Valladolid. Ang biktimang may nagkalain-lain nga pilas sa lawas tugas ang pagbuno. Sunod sa PNP, posible ginbilin lang sa mga lote ang biktima nga 300 tubtob 400 ang kalayon gikan sa ila balay. Ginahibalo pa sang PNP kung anong motibo sa pagpatay sa lola. Sa number 7, sa Sagay City, driver sa truck patay matapos tiruhon. Patay ang 48 anyos nga si Edgar Tibor matapos tiruhon sa duha ka mga wala pa makilalaan nga suspect sang kahapon sa barangay Tadlong, Sagay City. Nagapapauli na sulo sa PNP gikan si Tibor nga nagamaneho sang iya nga truck sang siya ang ginpapundo kag ginpapanaog sang duha ka mga armado. Giliyon na lang siya nga gintiro kag nagpalagyo ang duha. Ginahibalo pa sa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Tibor, pati na ang mga suspect nga lunsay nakatabon ang mga hitsura. Sa number 6, bispera sang Pasko pero padayon sa gihapon ang pahanumdom sang Provincial Health Office sa publiko nga hindi magkalipat sa pagsunod sa health protocol. Naghalugman ang restriction sa karon pero sunod sa PHO ginahaylo ang pagtililipon para sa Christmas sa kaugalingon lamang nga pamilya. Nagdubo man ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa subong nga tion pero ara sa gihapon ang virus lakip na ang Omicron variant threat. Likawan na sunod sa PHO ang pagparty agud to malikawan ang transmission labi na nga kung may kinaon ginakakas ang face mask. Hindi na tamang imbitahan na isang iban kaya nakaintindi man na sila, no? So within sa families na lang sa aton nga immediate family lang balang ara nga daan upod naton sa balay. Hindi na ta mag-imbita sa mga iban nga members of the family nga dito sa layo. Mapuli di kay ma-celebrate hindi ta why ta ina gina-encourage because nga of the risk of transmission kay hindi kita kabalo ang aton nga mga relatives kung nagabisita sa aton maski may dala sila nga kagaw. Sa number 5, low pressure area sa Guasang Philippine Area of Responsibility ang natunaw na. Sa latest weather updates ng Pag-asa, wala na sa karon sang LPA sa Guasang PAR. Ang ginamonitor nga LPA malapit sa Mindanao ang natunaw na sang kahapon. Palaabuton ang magalumon nga panahon nga may posibilidad nga magadala sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Mahinay tubtub kasarangan ang mangin dapyas ang hangin, mangin makanay naman ang baybayon sa Visayas. Sa number 4, mga bayo, habol, kag hygiene kits ang kinahanglanon karon sa mga naapektuhan sang Bagyo Odette sa syudad sang Sipalay. Inisuno kay Mayor Gina Lizares nga nagsiling man nga kalakip sa mga kinahanglanon ang mga construction materials agud to nga tigayon ang mga nadulaan sang balay makapatukod sang ilang nga puluyan kag tigayon nga makasugod liwat. Nagapasalamat ang alkalde nga padayon ang pag-abot sang pagkaon kasubong sang bugas kag ilimnon nga tubig gikan sa gobyerno kag mga nagkalain-lain nga grupo. Isang syudad sang Sipalay sa tuman nga naapektuhan sang mag-igo ang Bagyo Odette sa probinsya. Nalakip man sa apektado ang tourism industry sang syudad nga bag-o man lamang gani nakaamat-amat balik gikan sa epekto sang pandemic suno sa alkalde. Hindi madali ang pag-recover tubtob nga hindi man mabalik ang kuryente sa lugar suno sa alkalde. Kilalang Sipalay sa mga baybayon sini nga ginasayo sa mga dumuluong kag lokal nga turista.
blankets important because it's going to be a cold Christmas for the people, literally and figuratively. So we need to warm them up with blankets. Because they have no roofs pa? Food in their stomach. Wala this is for the rebuilding and the rehabilitation will take months, hindi niya instant. Rehab. But I'm looking at kabay pa 3 months para lang bala na may balay sila. Sa number 3, mga taga-Banwas ang kawayan nagapadulong pa sa syudad sa Bacolod para magbakal sang ilimnon nga tubig. Sa Facebook post ni Leo Habagat Mamigos, sa Bacolod pa sila nagapa-refill sang ilimnon nga tubig. Ginatos nga containers ang iya ginadala pa Bacolod nga may iban pagid nga mga pumuluyo didto nga nagapadala sa iya. May pagsaka kuno sa bilis ang tubig sa Kabangkalan City, gani nagapa Bacolod pa sila. Wala pa sila sa may mabakla nga ilimnon nga tubig sa kawayan. Sa pag-abot niya sa Bacolod, may mga nagapadala naman sang relief goods kag tubig nga ipadala sa ilang mga himata didto sa kawayan. Si Mamigos kag iya nga mga abyan ang nagapatigayon man sang relief operation sa Banwa. Sa number 2, Negros Oriental ang napaidalom na karon sa state of calamity. Yara na karon sa state of calamity ang Negros Oriental matapos madala ang Region 7 sa mga rehiyon nga gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte nga mapaidalom sa state of calamity. Paagi diri mas mapadasig ang rescue, relief kag rehabilitation efforts ng gobyerno pati na sang private sector sa probinsya nga isa sa lubos nga apektado sang paglaslasang Bagyo Odette. Masobra 2,000 ka pamilya ang naapektuhan sa Negros Oriental bangod sang bagyo kag ang Mabinay, Gihulngan kag Baay City among pila sa lubos nga apektado. Nagsaka man sa 102 ang nasamaran bangod sang bagyo kag 33 naman ang napatay kag 21 ang nagapabilin nga missing. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagdangan na sa 42 ang napatay bangod sa bagyo nga Odette sa Negros Occidental. Inibase sa pinakaulihi nga datos sa Provincial Disaster Management Program Division. 17 ang patay gikan sa Sipalay City, 11 naman sa Kabangkalan City, 3 sa Moises Padilla. Kagtigduha ang narecord nga patay sa Banwas ang Ilog kag Candoni. Tig-isang narecord nga napatay sa San Carlos City, Manapla, Bago City, Binalbagan, Kawayan, Isabela kag La Carlota. Napulo naman ang nagapabilin nga missing 6 diri mga taga Sipalay City. Naglabot naman sa 243,809 ang nagkalaguba nga balay sa bilog nga probinsya bangod sa Bagyo Odette. Halos 55,000 ang lubos nga naguba kag halos 189,000 naman ang partially damaged. Samtang amat-amat ang pagbalik sang supply sang kuryente sa sur sang probinsya. Sa page sang Kabangkalan City Government, 10% sa sakop sang Negros Occidental Electric Cooperative sa syudad na energized na. Parayo naman ang pagbaton sa bulig para sa mga nahulaan sang bagyo paagi sa operation center sang probinsya kasubong man sa mga pribado nga mga grupo kag individual. Kag sa DIGICAST Weekend, mga istorya gikan sa Southern Negros ang amon igadulong sa inyo sa sini nga weekend. Buwas Christmas Day na. Amon kamo libuton sa Southern Negros. Pinasahi ang ini nga trip kay imbes nga tourist destination ang aton bisitahon, aton kamustahon ang sitwasyon sang aton kauturan nga negrense sa sur. Ini sa Christmas Day special sang tripping ni Ruming. Sa Baganihan, ang mga wala pahuway kag wala natulog ng mga linemen sa mga electric cooperative ang aton pasidunggan. Sini nga kalamidad, saksi kita tanan sa ila kabudlayan para lang matagaan kita sang kasanag. Sila mismo mga biktima man sang bagyo, pero ginpili nila nga unahon ang ilang mga responsibilidad sa mga konsumidor sang sa ilang nga pamilya. Ina sa Domingo sa Baganihan.
For sure masako na subong tanan sa pagpreparar para sa celebration tonight, no, pero hindi pagmalipatan may COVID sa gihapon. Yes, amo na isang balantayan, no, ang Omicron variant gid ming, no. Kaga bisan handa ang mga aton local health unit, bisan ang aton nga mga emergency operation center pangabay sa gihapon nga magsunod sa health protocol kay man ginapaiway ni ang post-holiday surge nga kinasiling Manila. So maghalong gid ang tanan. Kago mo ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Pero dapat balanse gid eksakto ang mga impormasyon. Magapadaan kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Merry Christmas, kag safe nga celebration. Tubtob sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.